Ginanunsyo sang Chinese Foreign Ministry nga ginadumilian nila si Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. kagang iya pamilya nga makasulod sa mainland China sa Hong Kong kag sa Macau. Sa pahibalo sang ministry, ginadumilian mga individual sa bugos nga China nga makigtransaksyon o kung magkooperar kay Chodoro sa iya asawa kag sa iya anak. Ini nga sanksyon sa Tiglikom nagatuyo suno sa China nga proteksyonan ang ilang soberanya, seguridad kag interes ang ilang nasyon. Suno pa sa Foreign Ministry, ginhimo ini nga lihok bangod sang sulit-sulit nga responsable nga mga pahayag ni Teodoro batok sa China nga nagapakanubo sa ilang lehitimo nga mga interes kag nagasabotahe suno sa Beijing sa relasyon sang Pilipinas kag China. May baluan nga lakip si Teodoro sa pinakamabaskog nga kritiko sa mga ginahimo sang China sa West Philippine Sea. Ginasabat man sining nga masangkad nga maritime claims sang Beijing. Una na nga nagwa sang Hunyo ang report nga ginban si Teodoro kag ang iya pamilya sa China apang nagsabat man ang Tiglikom nga wala man siya sang propiedad sa mga pungsod kag wala man siya sang plano nga magbisita didto. Sandig sa reports nga una nagwa posible nga naangot ang restrictions kay Teodoro kag sa iya pamilya sa Philippine Law Enforcement Operations sa Steel Company sa Misamis Oriental kung sa diin may Chinese nationals nga ginaaligaan nagamanihar sang delikado nga mga materyales. Natala na pa nga magpagwa sang statement sang Tiglikom kag ang Department of National Defense.